Kanta pagid ang bahanon nga temang paglaom sa tunga sang pandemya gincompose ng isa ka bakulod artist. Kanta ginpatukar pa sa pinakaulihing address to the nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Ining balita ang aton gintutukan. Sa tunga sang address to the nation ni Presidente Rodrigo Duterte, naguntat inigo di patukar ang isa ka ambahanon nga nagasaysay sang kasakit kag kasubo dala sang krisis nga ginapangatubang sang pungsod. Masdan nyo ang mundo. Nangin emosyonal pang presidente bangod sa kanta, kaya ginsulat para sa isa ka nasyon nga padayon nga nagapakigbato sa pandemya. Di ka umatras sa sakit na maraas. Apang lipod sa ihibalo sang tanan, ang kanta ang gintiguluhan, hihilom ang sugat, ang ginsulat ni Freddie Mandahayon Jr. O kung mas kilala bilang si June Estallion, isa kabakulod nun artist. Kakakita ko mga ang mga frontliners tabla. Init. Ulan, pero wala sila reklamo. Pinagi sa abyan niya si Jasmine Egan, ang protocol officer sa presidente. Nabatian ni PRRD ang kanta, kag iya naluyagan, butang ginpabati sa pungsod. Ang ginahimo sang frontliner subong para sa kabataan. Ang makopdanan sini sa banda, inspirasyon ang mangin palaagyan sa paglaom, pinaagi sa musika. Mag-isa tatanan kag pangamuyo kita eh. Ang virus nga go through sa tungod sa katigahon sang ulo. Hambal na gani sa reklamo tao saan pa ni matapos man. Depende ko no sa katigahon sang ulo sa mga tao. Bangod sa pandemya, naapektuhan ng palangabuhian sa grupo, apang sa baylo mangluya, mas nagkusog ang ilang dedikasyon sa musika. Pamatuod nga sa tunga sang kasubo, nagatubo ang paglaom sa tagsa ka Pilipino, paagi sa abilidad sa aton local artists. Opod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.